Wow, traffic enforcers sa Bacolod City, good vibes ang dala pinagi sa pagpaindis-indis ang saot sa tungasang dalan. Yaring balita nga itong gintutukan. Anom na katuig nga nagasulay sa ulan man o kung sa init ng 45 anyos si Hazel bilang isa ka traffic enforcer sa Bacolod City. Para sa iya, ang pagmanihar sa trapiko sa Dalan Rosario ang isa ka challenge pero rewarding experience. Antes pa nangin figura sa dalan, midwife ini kay isa man ka certified raketera. Subong, handa na ini ipakita ang iabilidad sa pagsaot bilang isa ka partisipante sang Dancing Traffic Enforcers Master Showdown sang Bitaw. Let's enjoy! Hindi ta magkuhan nga kompetisyon eh. Enjoy yun ta kay para mahatag ta ang kalipayan sa bilog nga Bacolod nun. Natural na kuno sa iya mag-perform bangod sadto, isa man siya ka maskara dancer nga sa urihi nangin isa ka barangay choreographer. May edge man bila si Hazel Apang para sa contestant kay Sinonoy. Wala siya nakulbaan bangod ang iya abilidad sa paggiling-giling, ang hindi man kuno maparisan. Nami man kay ang batsag sa ginadayaw nga enforcer. Batsagan mo gudyan kalipay, gudyan yun kung mamuno ka sang pumuluyo ag sa mga diver. Sa Nagligid Bulan, ginlunsar sang Bitaw ang showdown. Tiyon sa maskara sa Oktubre, mahibaluan kung si sino sa ila ang pinakasagad mag-perform, mag-entertain kang maghatag kasadya sa tunga sang karsada. Para sa inyong mga residente, dalayaw ang abilidad sa mga traffic enforcer. Kung makakita ka kasakot siya, dumampawan mo ni mo ka, dumadulang sang paminsaron mo bla nga kapiga doon sa bla. Pero saludo ka man sa mga pareho siya. Saludo man sa mga presila. Iman gali iwas traffic sila, sir mo gabulig sila. Balantayan ang pulo ka mga grand finalists kaya nagpasalig nga maghatag sang all-out performance agud kinalahon bilang the best dancing traffic enforcer sang City of Smiles. Upod, Kiril Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.